Sa number 4, grupo sa mga unvaccinated individuals ang nagrally sa Bacolod City Government Center agud pamatukan ang ginakabig mandatory vaccination. Bulong kag pagrespeto sa diretsyo ang ginahinyo sang ex-man. Ang grupo sa mga unvaccinated individuals nga nagrally sa gwa sang government center agud pamatukan ang ginakabig nila nga mandatory vaccination sa pungsod. Suno sa grupo nga kun basehan ang Republic Act 11.525, wala man nakasaad nga mangin mandatory ang pagpabakuna. Suno kay Attorney Jerry Basiao, isa sa mga nag-upod sa rally, hindi malipod nga may polisa nga nagahatag kabudlayan sa mga unvaccinated kabangdanan nga halos wala man sang pilian ang pumuluyo. Bagay nga para sa ila hindi man dapat ipilit sa publiko ang bakuna. Sa baylo, tagaan sang diretsyo ang tagsa ka individual nga magpili kung mapabakuna o kung hindi. Ginpahayag ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles nga wala man sa mga resolusyon ang Interagency Task Force nga nakasaad ang pagpilit sa mga individual nga magpabakuna, magluwas lang sang pag-require sa negative RT-PCR test result o kung rapid antigen test sa mga hindi bakunado. May masobra na 56 milyones ang fully vaccinated sa pungsod nga nagapakita nga suportado sa publiko ang vaccination program suno sa Malacañang. Republic Act 11525 nga nagasiling ang vaccine hindi mandatory. Di nga daw mandatory man. Ikadua, kaklaro sa law nga ang vaccine experimental. Experiment mo yan ang tao, hindi unang alin sa sapat. Hindi dapat i-force ang issues ng vaccination kaya wala pa ni sir maklaro kung nano gini ang epekto sa aton lawas.